preparar lang, no? Preparar lang for this transport 2 days ini, no? 2 days nga 2 transport days strike. until tomorrow pa ni siya. Pero tiyang balita kay Tibuas, manubo naman ang aton nga Yes, presyo petrolyo presyo sa naman. petrolyo. Okay. So, mo nang mayo da. Kay big time, ano man ni rollback. Big time rollback man eh, Kung tag nag-big 12 pesos time man. oil price hike sila, big time rollback. Daw Pero kung magyapon, taas mawi yapon. on ang tuguro nila ang nagligad balang sakat ng taas gidlaw, no? Okay. Sige. Sa mga kaaksyon naton dira maayong aga dira sa inyo sa Libertad Public Market, sa Burgos Public Market. Good morning gid sa inyo tanan, no? Sa tanan nga makapihan dira maayong aga. Sa Silay, Talisay, Bago, dira sa Tagraylan nga barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Good morning sa inyo, no? Yes. Sa kay Herdelisa Castillo Mahilom, good morning man. Kay Evelyn Silvela Manangkil. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa imo. Kay Miss Jinky de Alagdon, kag Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning. Wow, ba ni Ma'am, welcome back, Action Boy. Ay, Yes, welcome back. Kasi makay pila ka ganyan dula. Do 1 day man 2 lang. days man lang 2 day. Sa Friday, wala ka. Friday, why ko sa Friday. Ay, oo, gali no. Kay ano, kasi John, to gali upod ko sa Friday. Doon nalipat pa ko. Doon nag-message kapag ani sa ako, sila mo ako lang di isa gali ya. Oo. Kaya na late lang gali sa action, John. Sige. Happy spring na dito sa Minnesota. Oh, diri sa ammonia summer na. Ang spring amo na nisang pagtubo sa mga kuan no, mga dahon, mga muna, Yes. mga bulak. Athea Kim Uriman. Niya, hello Action Boy, you're back. Both we're back. Tingin ka naman niya, Tia, watching from Antique, Arizona. Yeah, yeah. Antique, Arizona. Sa kay Beboy Villasor dira, maayong aga. Halin kay Miss Jinky de Lagdon, of course si Ma'am Van, kay si Dr. Matt Mayo, Lily King, Alma Oligon, Cirela Summer Aguilion, Alex Montesa, Melili Oligo, Michael June Season, kag Emma Ababaw Abaluna. Salamat gid sa stars, gid send Miss Jinky. Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Migota Torco Dionco. Yes. Good morning, man. Sa kay Maricon Aliosa Tambanillo from Barangay Don Jorge Araneta, Bago City. Good morning. Sige. Good morning man kay Miss Ana Senoro, kay Nora Sandig Badilles. Good morning. Watching from Singkang Airport, Bacolod City. Happy birthday kay Bert Sandig From from Binalbagan. Binalbagan. Yes. Happy birthday. Si happy birthday. O, karon naman ang iba na. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay 5. Sa detalye na sang mga balita lokal. Baga pahamtang sang transport facilities ang lokal nga gobyerno sang Bacolod sa mga strategic area sa syudad. Bagod sang transport strike karon nga adlaw nga patigyunon sa mga drivers kag magalawig ini tubtub buwas nga adlaw Marso 22. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, ang transport service ang hindi lamang maghahatag serbisyo sa mga empleyado sa syudad, kundi bukas man sa publiko. Nagalaom si Leonardia nga mahangpan sa mga transport groups ang pagbulig sa syudad sa publiko, bangod sila ang direkta nga mapektuhan sang strike. Nagapangabay man si Leonardia nga magkooperar kag manginmahinang panon, agud hindi man mapektuhan ang personal nga transaksyon sang kada pumuluyo, amuman ang negosyo sa syudad. To somehow solve the situation, ang amon plano, among sa gihapon, as we had done in the past, we will have transportation facilities in strategic areas. That is supposed to cater not only to government employees but to the general public as well, who could be directly affected by this. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia.
May 5 ka mga clustered rally centers nga ginpamtang mga transport sectors sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa patigayunon nga transport strike sumugod subong adlaw Marso 21 to 22, 2022. May 2 ka rally centers sa norte nga bahin sa probinsya, isa sa syudad sa Talisay kag Bata Flyover. Sa sur nga bahin sa probinsya kag syudad magaplasta naman ang grupo sa Kabankalan, Binalbagan kag Magsaysay Araneta sa Bacolod. Sa Silangan nga bahin may rally man sa Lopez East, 7-Eleven sa Homesite kag Barangay Handumanan. Sa Dalan Burgos Lopez Haina kag Libertad Public Market naman magatipon ang grupo nga nahamtang sa nakatundan nga bahin sang syudad kag sa Santo Niño Stop kag Dalan Ramos naman ang grupo sa sentro. Sa ibang panaton nga balita lokal, nagkapa ng isa ka motorbangka kahapon sang hapon sa baybayon nga sakop sang syudad sa San Carlos. Sakay sa nagkapan nga motorbangka ang napulo ka mga pasahero. Sunod sa report sa San Carlos City Disaster Risk Reduction Management Office, nagkapan ang sakayan bangod sang mabaskog nga balud nga tugas sang localized thunderstorms o kung mabaskog nga pag-ulan, mga pasada alas 2 kahapon sang hapon. Na-rescue naman sa mga mananagat, kaupod sa sang CDRMO kag Task Force Bantay Dagat ang tanan nga pasahero. Suno sa mga saksi, malapit na kuntani magdungka ang motorbangka sang gulping inhampak sang daragko nga balod. Ang mga pasahero, kalakip ng operator sa ang lunsay residente sa siyudad sang San Carlos. Ang isa ka 68 anyos nga babae nga sakay sa motorbangka nga nasalbar sa pagkalumos ang na-rescue man kag gindala sa ospital matapos magsaka ang blood pressure kag may kabudlayan sa pagginhawa. Gilayo naman, naging kanselar ni Mayor Rene Gustilo ang pagbiyahe sa mga pump boat sa kag padulong sa Sipaway Island bangod sang malain nga panahon. 2 ka mga pump boat man ang nagkapan kahapon sa hapon sa baybayon nga sakop sang syudad sang Sagay. Sa siya nga report sakay sa 5 ka mga pump boat ang grupo sang Magabyan kag padulong kuntana sa isa ka isla malapit sa lugar sang nagkapan ang 2 ka pump boat. Sakay sa 2 ka mga pump boat ang 25 ka mga persona nga lunsay na rescue sa mga otoridad. Ang 3 naman kay ban pa nga pump boat ang nagdungka sa sandbar. Patay naman ang isa ka persona matapos ginbuno kahapon sa iya mismo hinablos sa sitio Capino B, Barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran. Ang biktima ginkilala kay Ronilo Lucasan, 54 anyos, samtang ang suspect ginkilala kay Ronel Lucasan, 38 anyos, lunsay pungluyo sa human nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Lieutenant Ignacio Javier Jr., ang Deputy Chief of Police ng Hinigaran PNP, ginsulod ni Ronel ang kwarto sa tiyo kag ginbuno gamit ang kutsilyo. Plano pa kunta nimang palagyo sang biktima apang ginlagas pa sang suspect kag liwat ginbuno. Gilayo naman nga gindala ang biktima sa Hinigaran Medical Clinic apang gideklarar nga dead on arrival. Away sa propiedad kag madugay na nga dinumtanay ang rason sa sining pagpatay. Na-aresto naman ang ining suspect kanatala na nga pasakaan sang kaso nga murder karon nga adlaw. Padayon naman na ginabulong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang isa ka 14 anyos nga solterito o kung minor de edad matapos natiruhan sa Guardia Las 10:30 kahapon sang aga sa Phase 2 East Home 6, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Sila siya nga pagpangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla, 2 ka mga minor de edad ang nagsulod sa mga subdivision sa tuyo nga magpanguha sa assorted scrap kagagin na pasalbahan o kung ginpasalbahan sang gwardya nga si Mark Hill John Capanas, 30 anyos, isa ka security guard sa idalom sang RSAI Security Agency gamit ang service firearm nga 12-gauge shotgun. Dugang pa ni Bonilla ang biktima nakaangkon sang pila sa nalikod nga bahin sa ilawas kag karon confined sa hospital. Mano-mano nga inisipay sang boto sa eleksyon, ginaduso sang NAMFREL. Samtang mga retired police kag military generals nagpirma sang manifesto nga nagasuporta sa kandidatura sang Marcos Duterte tandem. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa mabalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insa. Alright. Sige, dali kita. Happy birthday sa manghudgli ni Miss Jinky. Uy, birthday gali ni Jen. Jen, happy Dialagdon. Happy birthday sa imo, Jen. Kabay pa nga mangin malipayon ka sa mong adlaw sa imo kadlawan. Yes. And always remember, siling ni Miss Jinky, we love you. Happy birthday! Happy birthday, Jen Dialagdon. Kay Ricky Galvez sa Isabela. Calvez. Calvez. Ricky Calvez sa Isabela. Faustino Capilio Navarro Jr. Kag November Zulu Papa. Ay, good morning. NZP. Oo. Kuan isa actually ng ano parang sinigan Greek nga kuan bala? Ina mga letter bala sa Greek ng Omega, Alpha, Charlie, Delta, Omicron. Sige. Yankee mo mama na. Why Yankee, di ba? Yankee. Good morning man kay Russell Gomez. Sige, action doors. Kay, ano nga naman, Kilburnie Motors. Si Tita Hokati Tangata, bla? Siya ni, naglain ang ngalan niya. Ay, mabalaan ko lang ni, kay siya nagtamyo sa itong sang Morena mo. Morena, Action Boy, and the Dora. Kay Liga nagtamyo, gidya sa amon action dyan, Tete Hokati Tangata, gidya. Siya ni? Siya ni gali subo, siya ni gali. Ano ni, Kilburnie Motors Limited? Good morning, lang sa mo, sir. Good morning man kay Annalyn Villester Bot. Boot na actually yung kwan niya. Boot na. Ay, sorry. Hindi ko pa. Good morning man. Kaya nakilala ko nga si Mr. Boot mo. Si Mr. Boot. Sige. Good morning man kay Mama Lilit Dialagdon ni Miss Chinky, Papa Joe, Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Aljon Apil, kag hindi ko ma-view Auction Boys. Ano sugpon man. Thank you Miss Chinky sa 50 stars. Ngayon mo ginsend. Kay Cherilyn, Jane Nagor, Florence Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, Tali Casania, Annabel Refuela. Mga pamilya ni ko niya. Madam. Si Sir Kilburnie Motors, 310 stars. Nag-send siya sa 310 stars. Salamat din, sir. Sa imo stars na ginsend. Si Atiya ko no? Atiya, Antiket, Delicase. Delicase man, delikase. Hindi ko kinaya. Ano, Atiya, kayo ha, Atiya, be? Kayo ha, be? I-google, dabe? Dili kasi, Google na spellings na Atiya. Kau karon ka na, why, kagasulod sa mo, Jol mo karon. Sige, Atiya, ganun binubyo ka lang ang ano mo da, ha? May pag inilunggo mo na.
Kay classmate ko, Marcy Rombines Sunyo, good morning man. Sige, sige. Mangod ni siya ni ko, magulang ni siya ni Kagawad, Melchor Baroka Rombines. Okay. Kagawad, Nakita ka mo? Nagkita na kami, nagkanto ito sa sakon sa gintiniran ko, dala yung bata niya man. Nagkanto ito sa sakon, thank you good, no, for visiting, and I'm glad that nakita na kita, no, for the first time. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning Ma'am Luing, nag-send siya sang TV, nagitayabla subong nila sa cellphone. Guro ba Sa sila TV, kabakal sa bagong nga TV? Oo ba, siguro. Kaya wala man sa gasenso una, guro na kabakal sa TV. Oo, ganun. Congratulations sa mo bago nga TV, Ma'am Luing. Kaya di siya ko naka-connect sa FB, diba via YouTube ni Guro? I don't know lang. Okay. Kaya Kasi basta gin may black siya, gin black. Sige, Kay Eddie Laos, good morning man kay Nanay Isabel. Juvie Monares, sige. Erlyn Guancia Manseba, dayon ang strike? Yes. Yes, dayon na dayon. Dayon na tuloy dayon. na tuloy. Walang ano ganun na. Walang hindi walang na iwanan. mag-isol, hindi na mag-isol bala. Walang atrasan. Walang atrasan, walang kinatatakutan. Ang bali Ma'am Luing, dugal na akong TV. Ayan. Sorry, ma'am. Section boy tiya, ma'am. Nagambal, Ma'am Luing. Nga, bago ko na TV mo. Mutsi mo da. Hindi ka gani, pag-invite ni Ma'am Luing, magkaon tuliwat sa bago. Bala ka daya. si Ling Miss, Shagin man gali action boy. Si Sir Tete Hoka, Tetangata. Siya na. Kilburnie naman ang iya nga, Kilburnie Motors Limited. Ni Guro ay, ang LTD. Kilburnie. Good morning sa imo, sir. Roel, Nasa may New Zealand, no? New Zealand. Roel Montaño Vicente, sila tagurot na ni Kwan, yato to si Kwan, si Lester Ray Benitez bla. Tiki na rin siya sa bata, ya? Si Hale Lavier na iya. Ay, love you. Iga palagpat na ni sa blam. Ay, sorry. Canada, tsaka liliga dyan si ano yan, no? Sa ila barko. Ara na sa New Zealand ya. Katapong bisa listener, tabi nga, Abroad. Ara na si Lester ya sa Kwan, sa dingani sa New Zealand. New Zealand. Si Pagdanay kami ito dito sa ni Kwan, ng ni Mrs. niya, kag sa bata niya. Ara sa man to si, Hinubaan. Si Ayesa, kag si... Di siya yawa siya ko pod. Aya Fire, ha? Tiyato sa New Zealand. Ay, oo, gali, no? Pwede ko puli, no? Lutaw-taw. Lutang yard. Sige, Roel Montaño Vicente, kay sa mother niya kay Mary Vicente. Joselito Siosan Jr., may mga biyahe subong sa ang Jeep, wala gani. Wala gid biyahe Wala subong. Joselito, why biyahe? Sa Ano na lang Pilar kamo? family. Coordinate na lang kamo sa inyong mga barangay basi maano sila sang libre sakay. Correct. Kaya ang city may action boy mong galing Yes. may mga point lang kun din Siyempre sila. Hindi Hindi man mo ay pwede round trip. sugaton sa inyong balay. Jonalyn Ninya de Cripito, kag alagad Kevin Henry. Oy, good morning sa imo, amigo. Salamat gid for your help. Yeah, wag ka. Hindi kay may ginpangabay kundi siya last Yes, time. So, wala kami galing kita nay kay paglakat ko tunog pabakulod man siya. Sige lang. Okay lang na siya. James Mendoza Agravante. Good morning Agravante family. Paul Magno, morning. So, standby na kita sa atong mga balita national. Pressure tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagapanawagan ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting on PPCRV sa publiko nga ipabilin ang pagsalig sa Commission on Elections kag Poll Technology nga gina-provide sa Smartmatic sa piyak sang aligasyon nga may nagluntad nga breach sa preparasyon para sa mabot nga piniliay. Suno kay PPCRV National Trustee kag Director for Voters Education and Volunteers Mobilization nga si Dr. Arwin Serrano, mayara lamang nga individual nga luyag magtugas ang pangduwa-duwa sa paminsaron sang botante sa tuyo nga pauntaton ang eleksyon. Nagpanindugan man si Serrano nga dapat padayunon sang komisyon ang iban nga importante nga bagay bilang kabahin sang preparasyon sa piniliay. Suno sa kay Serrano nga ang data breach issue agin pagwa lamang sang anay empleyado sang Smartmatic kag imbulbado lamang ang personal nga files sang pila ka mga opisyal sang COMELEC. Masobra isa kagatos nga na generals kag senior officers kay iban pang ranking personnel gikan sa military kag pulis ang nagpahayag sa ila suporta kay presidential candidate Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Sara Duterte. Sa isa ka manifesto nga ginpagwa ang mga retired nga opisyal ang nag-endorso kay Marcos nga ila ginaragway bilang the best candidate nga naga-initiate sang matuod kag genuine nga reforma sa pungsod kag nagaduso sang pag-isa. Ang signatories ang ginlakipan ni ana Environment Secretary kag retired Armed Forces of the Philippines General Roy Simato, Medal of Valor awardee Ariel Kerubin kag retired Police Major General Hitolio Nipanyas Jr. nga kalakip sa 2015 Mama Sapano encounter. Pagkawalaot naman sa grupo sa mga collegiate debates, si presidential candidate kag bata sa anay diktador nga si anay Senador Ferdinand Marcos Jr. kag si Vice Presidential candidate Sara Duterte matapos magpamalibad nga magtambong sa mga debate kaupod ang ilang mga kasumpong sa eleksyon. Sa statement ng Philippine Debate Union, ginpahayag sang grupo nga ang pagpamalibad nanday Marcos kag Duterte ang nagapatimaan lamang nga wala nila ginhatagan sang importansya ang publiko. Dugang pa sang grupo, wala man nagahatag sang nakaigo nga tiyon sa Marcos kag Duterte nga mas makilala sang publiko. Nagapati man ang Philippine Debate Union nga kabahin sang tawhanon nga kinamatarong sa mabutante ang pagtambong sa mga kandidato agud ila mahibaluan ang mga plataporma kag programa nga ila ginaduso. Ginpalayag man sang grupo nga hindi deserve sang pungsod ang mga leader nga nagapakuno-kuno nga maisog apang nahadlok magtambong sa mga debate kag pamatian ang tingog sang publiko. Gintawag man sang Philippine Debate Union nga talawan ang mga lideres nga naga-withdraw kag nagapalagyo sa tion sang kabudlayan. Hindi pagtugutan ni Presidente Rodrigo Duterte nga makigiyara ang mga soldado nga Pinoy kaupan ng American Forces kung magpasilabot sa Estados Unidos sa giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Sa baylo, suno kay Presidente Duterte magapabilin nga neutral ang Pilipinas sa nasambit nga giyera. Magluwas pa diri personal friend niya si Russian President Vladimir Putin. Sa pagpamulong-pulong ni Duterte sa Palo Leyte sa Huwebes, ginpahayag niya nga hindi away sa Pilipinas ang natabong atensyon sa Europa rason niya hindi siya magpasilabot diri. Suro pa sa presidente, mas maay nga maging neutral kag hindi mag-commit bangod hindi man iniaway sang pungsod. Ang mas makaladlok sunod sa presidente kung magbuya ang Russia sa nuclear arms bangod mapanas siniyang kalibutan kag wala na sang mabuhi bangod sa radioactive. Nagnubo ang kadamon sa mga Pinoy nga wala sa trabaho sa itong Enero 2022 sa piyak sa mga istrikto nga quarantine level sa Metro Manila. Sunod sa Philippine Statistics Authority, yara sa 2.93 milyones na lamang ang wala sang trabaho o kung katumbas ini sa 6.4%. Mas manubo ini sa 3.27 milyones o kung 6.6% nga wala sang trabaho sa itong Disyembre 2021. Nagnubo man ang underemployment sa 14.9% o kung 6.4 milyones ikumpara sa 16.1% o kung 7.5 milyones sa Oktubre 2021. Sunod sa PSA, ang total employed population sa Pebrero ay yara sa 43.2 milyones o kung 93%, mas mataas sa 92.6% ang record sa Oktubre. Sa karon nagapabilin sa gihapon ng Alert Level 1 sa Metro Manila bangod sa nakapadayon nga pandam sang COVID-19.
Ginkondenar sa Aksyon Demokratiko ang ginatawag nga an act of desperation and harassment ang kaso nga ginpasaka ni Pasig Vice Mayor Io Bernardo bato kay Aksyon Demokratiko Vice President kag Pasig Mayor Vico Soto. Ang statement nagwa pila ka oras matapos nagpasaka sa kaso cyber libel si Bernardo sa Pasig Regional Trial Court. Ginakusahan ni Bernardo si Soto nga nagaguba sang iya reputasyon sa gin-criticize ni Soto ang iyang work ethic durante sang flag raising ceremony sa tuong Enero. Sa karon wala pa sang komentar si Soto angot sa reklamo kadungan sang pagpahayag nga wala pa niya nabato ng kopya sang reklamo. Happy birthday lang sa kay Natalia Bia, ang 1-year-old na nga bata ni Jonathan. Yes, happy kag birthday! ni Marimo Joy. Happy birthday kag good morning man kay Jean Ignacio, kay Mila Milyara Sapul, kag Marilo Travilla Catino. Kay kagawad Melchor Baroca Rumbines dira sa Barangay 1 sa Hinubaan. Good morning dira sa imo, no? Yes. At kay Mayor Ernesto Estrao. Good morning mga classmate, no, sa Hinubaan. Sa tanan ng Hinubaan, mga nga. Standby na kita sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran, mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.